ng deadline sa pag-submit sa for mass wedding. Subukan ng update, attorney. Ang update sa February 15, ma-meeting kami sa this coming Wednesday. So, pwede pa kami kapang receive application sa February 15. So, naton makitaan kung nalabot na ang aton nga target. As of this date, mga 1,300 na ang naubrahan na gidyasang mga marriage certificate kag attendance. Kay na-prepare na butang na sa mga folder kag naubrahan na numbering na. So, ready na ginaya nga kaslon anytime, no? So ang aton ng subong ginahulata ang sa 15 kay damo pa man barangay nga ma-report nga may mga additional pa sila. So hopefully basi malabot man ang Ano nga mga barangays? mga dagko nga barangays kinahulata. So gina-urge na attorney nga makasubmit sila. So gina-encourage sagid sila nga i-submit nila mas temprano kay tungod nga i-transcribe pa na din namon, i-obrahan pa na namon mga i-type pa na obrahan marriage certificate kay kung wala hindi sila ka-participate sa mass wedding kundi sila maobrahan marriage contract. So ang target kasi ng city attorney is 2023 couples. So kung hindi ma-reach attorney, ano yun? Kabay pa ma-reach hindi lang ta mag-negative kay may time pa man. Between March 3 and February 15 may ara pa kitang more or less 18 days to go. So hindi na nila postpone attorney no March 3 na gid. Kabay pa nga amunan ni kaya nga ang iban base na ready nang gid nga magpakasal pa. Pero kwanta gyapon kay mayor kay siya ang solemnizing officer. Ang final say is with the mayor. Pero ang pagpamaton yung sa application. Sige pa kami gyapon, especially may mga license, gapamaton pa kami gyapon so kung Ang qualified ka ni attorney Duat. ang qualified amo to ang under Article 34 pwede sila gyapon ka palista diri sa aton opisina o kung sa barangay amo na ang mga naga-live-in sa 5 years or more ang ilan nga pag-live-in as husband and wife without the benefit of marriage provided nga nagaedad sila 23 years and above. Okay, hindi kita pwede magpakasal nga Article 34 nga ang edad nubo dira or else gina-encourage ta nga mga minor pa lang sila malibin na sila. So amo na nga may cut off kita nga 23 years and above sa mga Article 34. Ang magsiling kita Article 34 amo ning naga puyo nga husband kag wife na gid ang ila nga pagpakilala sa community kag may mga kabataan naman sila except nga way lang gid sila makasal. No, so amo ning mga target agad sa sining mass wedding kabay pa nga magpartisiparan gid kamo ang kutob sa mga qualified para mabenepisyuhan hindi lang ang inyo nga pag-upod mangin legal kag kundi ang inyo mga kabataan mangin legitimate. Attorney, sa first nga